Bisan ang aton unang nga ginikanan siya din kay sa iba nakasala or nagpakasala. Kagina naglaton sa aton bisan subong. Apang ang dulot, the gift of God, batok sa kaaway si Satanas. Aton gyapon mabatyagan kagini makadulong sa aton sa kabuhing walay katapusan. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon pag-seeding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ang pagtuon subong isa ka Ilonggo version o kung Hiligaynon version sa aton eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini nga hapon, ako si Pastor Luis Tomado, ang inyong host. Kag sa sini nga adlaw, ang akong duwa ka bisita mga batanon, mga gwapohon, mga kauturan, but kabalogid kuya nga maikahatagid sila sa aton nga pag-discuss sa atong eleksyon. Ang una na akong pakilala sa inyo, isa sa aton mga professors diri sa School of Theology, diri sa CPAC. At the same time, siya ang aton nga associate pastor sa aton iglesia diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Manny Lloyd Sarsosa. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Kag again, salamat gid sa pag-imbitar sa akon. Kag sa aton man yung mga tagpalamati. Salamat gid sa inyong nga padayon nga pag-upod sa amon kabayong Ginoo. Maghatag sa aton kaalam sa aton nga pagtuon sa leksyon sa buong. Thank you, Gid, Sir Manny, Pastor Manny, sa imong nga pagbaton sa invitasyon. Ang ikadwa, mga kauturan, graduate siya sa theology diri sa CPAC. Karon may ginahimo siyang missionary nga freelance mga kauturan. Kag nag-enjoy siya sa iya nga pagbuhat sa buluhaton sang Ginoo. Wala sang iban si Sir Alep Octavio. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Salamat din, Pastor, sa pag-imbita naman sa akon. Kag mayong hapon sa mga tagpalamati namon sa sining adlaw. Yes, mga kauturan, you see, they are all mga batanon, pero may ikabuga mga kauturan. Hari na kita, Pastor Manen, Pastor Alep, sa Leksyon 2, sining aton bag-o nga trimestre, the fourth quarter, Death in a Sinful World. Apang sa hindi pa, aton anay pasalamatan ini ang aton nga mga sponsors nga nagahatag duag sining aton nga programa ang pagtuon subong. Ang number 1 si Sir John kag si Ma'am Goldie Joligi Jr., Mark and Meryl Mendoza, Sir Alex Federo kag si Ma'am Gina Federo Ilmer, Marlene, Jimmy, and Anneli Trino, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, and Jet and Susan Caro. Ara kita mga kauturan sa Radyo Bandera. Hindi ka malipat alas 8:30, kada Bernes Tugtog, alas 9:10. Ara man kita sa Hope Radio General Santos, kag General Santos City, kag Hope Radio Southern Negros dira sa Hinubaan. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa aton edukuan ay aton mga ulo sa pangamuyo, pagtugyan sining aton pagtuon dira sa kamot sa Ginoo. Maluluyon kag langit no namon nga may nagapasalamat kami. Nga ikaw naman mag-upod sa amon kag ang balaan nga espiritu mag-influence sa amon kag sa amon mga viewers, sa amon mga manog palamati. Sining aton amon nga leksyon nga pag-i-discuss sa sinigin nga tiyon sa ngalan sa amon bugtong nga manunubos si Ginoong Hesukristo. Amen.
Amen. Yes, Sir Alip ang aton sa sarang nga teksto. Okay, sa aton nga ang sentro sa aton pagtuon sa sining tion makita sa Roma 5 bersikulo 12. Busa subong nga paagi sa isa ka tawo nagsulod ang sala sa kalibutan kag paagi sa sala ang kamatayon kag gani ang kamatayon naglaton sa tanan nga tawo kay ang tanan nakasala. Yes. Sir Manny and Sir Alip. Pagtugas ang Ginoo, ang kalibutan perfecto. Apang nahitabo tungod sa freedom nga ginhatag sang Ginoo sa tao. Sa sa iya tinuga labi na sa mga angeles, labi na kay Lucifer, nagsulod ang sala. Yes. Pagsulod sang sala, naamusingan ang hindi naman namin ang creation. Yes. Gani sa sining simana, we will be able to study kung paano ang sala nagsulod. And then, paano ang Ginoo naghatag paglaom. Nga bisan tuod nga na hulog sa sala ang kalibutan. Yet, wala ang Ginoo nagatras. Kag wala iya gin panas ang kalibutan. Kag hindi sila bago. Sige gi sustain. Okay, so the amuni ang aton nga ang gin sustain sa Ginoo. Nga ang nagsulod ang sala. Nga perfect man. And this will be our study this week. Okay. Yes, Sir Manny. Oo, Pastor, kay matuod ang ginambal mo nga pwede actually ang Ginoo papason mo kag maghimo lang gid siya sa bagong kalibutan. Pero kung nantawon natin sa Bible, hindi na mo ang karakter sa Ginoo mo. Lain sa yang klase kung nantawon mo gin explain niya kung sino siya, pinagit to sa story balas ang shepherd may isang gatos nga karnero la pastor. Tapos isa nga dula pwede na to sila nga Bayro da kay di insignificant naman no mabata man iban. Pero lain siya pastor gin sigurado gito nga safety to sila. Tapos nga pangitay gito ya mo. Yes. Sige pangitay gito so kung ang iba nagambal la pastor. Ti sir kon si Adam abi why nagpakasala si Iba lang ang nakasala. Mapakamatay ka po ng Ginoo. Lingko yes. Yes, bisan na mo lang si Iba lang napakasala to. Ang Ginoo gyapon. Luwason niya gyapon to si Iba mo. Kanami, Sir Manny, isang punto mo blang ako i-conclude ko ng imong statement. Ang Ginoo ya wala gausik. Wala gid siya uyang nga bisan isa lang kalugas ang mais. Hindi gid mauyang sa Ginoo. Kita ya kung isa ya gani-click na naton mga gagmay. Amo na ang aton nga karakter lain gid sa karakter sa Ginoo. Sir Alip, anong imo? Ilugaan ko to kay Sir Manny nga siling sa Ginoo mga kauturan ang tanan nga gintugay especially ang tao may biligid yan para sa iya. Importante ang tanan nga Even ano para sa iya. kagamay. Oo, importante para sa iya. So mo na nga bisan isa lang na tungod kay importante sa iya hindi pwede nga doy baliwala yan lang. Yes. So amo man kita sina kadto sa aton. Yeah. So, mo nang- Correct. Yes. Ari na kita sa Sunday. Statements and tension. Sir Alip, anong imo nakita diri? Ano di ang tension nga nahitabo? So sa dili naman mga kauturan, pastor no, ang sentro gid diri sa kumbaga ang gakonflikto sa sini nga hilitabo ang pulong sang Ginoo kag ang pulong sang kaway nga Satanas. Nga makita ta diri nga wala gid gali sila nagaobdanay. Nagaaway gid sila. Do kung sa aton lang paminsaron do amo lang man. Do gamay lang man diferensya pero wala gid sila nagaobdanay, hindi sila pwede ka obdanay. So amo nang nakita ko diri. Yes. And that's correct kay Pastor Manny. Paghatag ni sang Ginoo kay Jesus ang authority during the creation bala. Nga daw gintagaan niya gid special attention ng iyang anak. Dra nagtubo ang kaysa ni Satanas. Nga iya gid dumtan ang Ginoo. Kag ang si Adan kag sa iba nga gintuga sang Ginoo. So
amo na siya dira. That's why wala gid siya nagtulog ang kaway. Nga to the extent nga sang pagtuga na sang kalibutan dito gid siya nagkadtog yan. Kag ginsupak ang statement. Ang Ginoo. Yes, ang Ginoo. Yes, Sir Manny. Maalam gid actually pastor si Satan mo. Kag nabalaan niya nga kita nga mga tinugas ang Ginoo, may ara kita man pero sa iya freedom of choice. Yep. Nakita na ba sila nga gamiton ko ang ilang nga freedom of choice nga magsalig sila sa ila kaugalingon nga mga logic, mga salig sa ila kaugalingon nga desisyon. So sa aton diri pastor nakita naton nga si Adam kag especially si Eve, of course si Adam man nagkuan sila dugin ginbutang nila nga ang ilang nga desisyon, ilang nga masaligan. Ang leksyon naton nga hambal nga ang atong tawanon nga desisyon bala hapos gid bala nga Hapos gid nga nga tuklion. So ang lesson nagahambal sa aton nga whenever we make important choices sa aton nga kinabuhi, hindi naton paggamit, hindi kita magbase sa aton nga kaugalingon Yes. balatyagon. Kay maalam ang si Satan mo Satanas, ang itempe sa aton nila Pastor Alef, hindi nga siling nga malain. Mas damo gani ang dumaayo sa malain. May isa ko sa gulo niya na parang nga ang aton nga logic mas ligid okay man lang gali. And then amo din nga adri ka na kon kagton. Yes, and that's correct. Kanami. Sir Alip, nga convincing kayo Satanas. Sa pagtintarya sa kaiba, pag siling nga hindi ka mapatay, nga it sounds very convincing. Kag nga nakatangla gid siya na siling tuod no. Yes. Tungod kay ara balang common balang nga pagsiling plus arang phrase bala nga quotation siling sa mga tao nga to see is to believe. Yeah. Ti sa siling nga tion kabalo kita nga why sila kabalo kung anong kamatayon. Correct. Ti do ka convincing gid nga kumbaga wala man niya makita kung ano resulta. Kung ano kag ti suno pa sa aton leksyon kag siling sa Biblia nga ang manlog ani sa tanas at tutugal tay latay man sa prutas kay gakaon pa sa. Nakapta niya pati siling niya ti. Siya gani Enjoy mo. enjoy man to way masanano. Oo. So posible nga amo gito ang nagpa-convince sa iya nga why man nagalimi matabog sa akon kung magkaon ko ni. Yes, and that's correct. Kag isa pa gid Sir Manny and Sir Alip. Si iba innocent sa kamatayon. Kaya why siya ka-experience siya? Why siya kita kamatayon? So, hindi siya ka-relate sa ginatawag mapatay. Igdi number 2, suno sa kay Sir Alip. Gakamang-kamang to si ang manog sa kwan, nagkakapot sa mansanas kag-offer siguro. And then, Duway man napatay. kag sa pagitiya, nga na bala ang psychological effect bala sa question tuod gid nga ginambal na sa Ginoo. Oo. Di na sila ito no ba ginambal gito na. They don't ka question and that's where Satan comes. Yes, that's right. Kag nakita ko man Pastor Bala. Kung ang tawo naton when we talk about death, do si Adam lagi naka-experience pastor mo kay di ba sa mata sang Ginoo ang death do tulog. Si Adam lang bala ang gitagaan sang Ginoo sang ipon nga makatulog. O si Eve wala gid. So makita gini sita ni Ari wag gid siya kay hindi innocent gid siya. Dire ko siya balay kuno. Wag gid sa idea mo. Yes. So, ang isa pagit ka question nga daw amo ni primeng pamangkot labi na sa ato mga debatidor. Did God create evil? Na. Si Malinoy siya. Siguro ang masiling ko da pastor niya. God created beings that has capacity Yes. to choose the wrong side. Yeah. Evil is actually the result of that. Nga bangod nga si Satan nag-choose saya nga magsupak sa actually iya to yung purpose dumaayo man to mo nga I want to be like God. I want to build my kuan nga akon ginarian malabaw pa sa Ginoo. Pride, Yes. was the beginning. And sa bag-o pastor ang sin mo, hindi maintindihan bisan si Satan siguro sa una niya pag-feel sina daw hindi sa sala pastor ha. Pero later on nang na-realize siya siguro nga And that's correct. Kung ako Sir Manny pasabton sina, masiling ko guro no and yes. Did God create evil? Pagtugay sa kalibutan. Kaya ang isa no, of course, hindi niya gidya plano sa Ginoo. But number 2, nga yes man ko, kay ang freedom of choice pala is connected with evil. Nga kung hindi lang gamiton sang tao sang husto,
evil gid ang mahitabo. So because of the freedom of choice nga ginhatag sang Ginoo, free will ginhatag sang Ginoo, kay balong Ginoo. Let's go, gid, no? Oo, nga kung hindi lang nila gamiton, maltabo gid ang evil. That's why ang Ginoo nag-rescue sila. So, on the idea, on the question, gintuga balas ng Ginoo ang evil. Makasiling ko yes. daw, ano? On that ground, that aspect. And then, no, of course, because God, Wala siya hindi plano. gusto, wala siya isang plano. Okay. Nga, Sir Alip, ano natabo sini naman? Oo. Nga, what criteria if used sang siya naging pamangkot ni Satanas? Okay. Psychological temptation nga ginhimo ni Satanas. Pagpamangkot ni Satanas, tuod gid bala. Nga ginambala ang Ginoo. So, dili makita ta nga ang the way magtimtar ang yawa sa aton, ginapalid niya kita nga mag-una-una kita nga gamiton ta bang logic ta ang rason ta. Sang sa kuno ginhambal sa Ginoo. So do amo ni ang isa sa mga first step nga nagpadulog kay iba, nagpadulong kay iba nga hasta nga nagsalig na sa baratsagon niya nga dito pa sining sa Biblia pakita niya to kanami man ikaw nun. Ito pa ando nagpaalam man ikaw nun ko kanami man isang tanong. So dito na no ang baratsagon niya naman ang ginbasihan niya. Kag iya nga siyempre ang gusto niya man ang iya man nga pagka curiosity bala nga gusto niya man mabala kati duay man nani na ano ang manog. Oh. So dire makita ta nga isa sa mga ginahimo sang kaaway gid is sa ginasiling ni Sir Manny nga gamiton niya ang logic, ang rason. Gamiton niya lang tanang pabagi nga basta hindi kita magsalig sa ginasiling sa Ginoo. Yeah. Okay. Sir Manny, ang isa pa nga gamit sa Ginoo is rhetorical strategy. Ano ni Sir Manny ang buhat sila? Bali, ang nostalgia, pastor, ngati ang paghambal sang Ginoo sa ila kay Adam kagay specific mo. Amon ni nga kahoy. Amo gini siya nga kahoy. Kung kauno nyo ni, mapatay gid mo. Pero sa tasing ginimo niya, gidugin generalize siya, pastor. Siya nga, bot lasing ganun nga ang tanan niya kahoy, di kami kumakaon. So dito na confuse na si Eve. Niya si Eve ni Roto, tuod no nga hindi tanan no. Hindi tanan no. Tapos after siya na sang na do nagkuha na si Eve, do ang mind niya do nag-confuse na. Dito yung naging question dayon kon. Okay, naghambal gid lang Ginoo mo sina. Kita nyo, grabe very subtle. Ang nagani pastor, sa tanan nga mga sapat naging pili ni Satan sa Bible nga gamito niya nga medium niya. Manugid kay ang Bible nagambal nga siya ang pinakasatol mo. Grabe gid nga may maintuan ka gid sa iya. Maalam nga klase nga sapat. Kamo na pastor after sina gin suppress siya dayon ang ano sang Ginoo. Okay. Dias ang Ginoo na kay balo nga pag magkaon kas ni mangin parehas ka sa iya so muna nga waya gid kita. Kamo na nga way kamo niya ginambalan sila. Waya kamo nang balanse ni kita mo panubo niya ang ginambal sang Ginoo sa ila. Amo na ginahimo sang kaaway. Correct. Kag isa pa gid Sir Manny kay si iba nakita pagkaon man ni. Dinamit man. Namit man And then ang isa pa question nga ti amo na nga matuod ka mo mamatay ti sila Satanas hindi. So ang isa pa gid ka punto diri ni Satanas nga gintuga man niya nang hindi maglipakaon. Amo gani. Kaya mo man na bisan ang sakon subong nga gintugang baboy nga hindi maglipakaon. Amo man na ti nga ginputang na ang mansanas ang kahoy na nga hindi maglipakaon. Satanas very wise, very cunning gid siya. Sang iyan. Yes, Sir Alep. Ano pa yung mga Diri makita ta pagid nga grabe ang pamagi sang yawa nga dugin pagwa iya paya sa kay iba nga ang Ginoo ya hindi ya Ginoo nga naghatag sila sa kahiluwayan. Nga tuling Ginoo ya is a God who prohibits. Do kumbaga dugin pagita sa kay iba nga actually dugin priso kamo sa Ginoo. Kay actually kung kaunon yun may harap pag sing masubra pa din kalipayan. Hindi pa itayang Ginoo may ginatago sa ila. May ginasikreto sa ila nga kumbaga do hindi pa balo sa tanas nga Ginoo do gusto sa Ginoo nga do amula na yang kalipayan nyo. Do ako na yang malipay. So that's why nga
Doon nagsulod siya una nga tuod, no? And that's correct. Oo. Kag isa pa gid nga gamit ni Satanas, gini ginatawag nga empirical method. Nga number one, it is good for the eyes. And number two, yes, ang una gali nga pagkaon, dietary. Tingnan lang namon magkaon. And then beauty, aesthetic. Nga kanami pleasing to the eyes mo. Kita ni iba, kanami pleasing gid ya, katahom gid ya. And number two is of course, the logic analysis nga. Ginluiban ka mo sa Ginoo. O ang Ginoo hindi hindi honest ang Ginoo sa inyo. And that's correct. Okay. Siya Tuesday, you will not die. Ano ni Sir Manny? Ba mo pag ini ang kwansin ni pastor kay sa ila ning sa siging siling ta ganina bag-o ni ang kamatayon mo, wala gid. Hindi sila ka-relate. Oo, hindi ka relate. So po sila nga you will not die sa ilang ulos. Ano ang kamatayon mo? Ay man ta kaintindi. Wala man ta kaintindi sini. Pero amo ni bala pastor sa aton ginambal sa aton lesson, amo ni bala ang balasihan sa damo nga mga teaching sa aton subong sa palibot nga ang tawo kung mapatay hindi actually mapatay. Kay may ara sang do buhi bala nga gistar sa imong lawas la pastor. And this is the same teaching as sinisita. Hindi ka mapatay Hindi ka mapatay. Hindi ka mapatay And so ang nakita ko diri pastor, ini nga temptation, yung gamit sang kaaway, parang hindi lamang bulagon ang si Adam kag si Eva kundi bisan kita. Bisan kita subong. Sa mga movies nga nalantaw tayo planta sa mga kabataan. Kati, kag subong yan, very good ya ka kano kanini yung ka common kag popular nga teaching nga ang tao mapatay ang lawas pero ang soul kuno ang kalag ato sa langit nagatan. Amo na isa pina. Oo na tikay teaching na ni Plato mo ni Socrates nga ang ilang hambal nga hindi blak mo kay balo nga ang kalagya hindi mapatay. Kag ti ina nga teaching nagpadayon ni na even after sa mga disciples. O nga nagwa ina nga kwanti. Ginkere na sang Christianity. Nga teaching. Nga amo man na ang tudlo ni Satanas at the beginning. Sir Alep. Maliban bing isa sa mga butig nga nagsugod diri. Si Satanas sa sugod ining butig nga ang tao may immortal nga kalag. Isa sa mga ginahimo ya pagin subong kati ang kalabanan nagapati sila nga ang kalagya si parar sa lawas. Oo. So lain niya ang kalag, lain ang lawas or ang balita. So diri man ni nagasulod man ang pagtuluohan nga bisan ano himuon ko sa lawas ko. Wala problema. Kay ti ang kalag naman yung importante mo. So amo na yang bisan niya gapakasala ko, gahimo ko sang kalainan. Bisan ano lang kinakaon ko, ay problema sa Ginoo kay importante lang ang kalag ko. So posible nga sa amo man ni pamaagi, nga madayaan kita sa kita nga makatawan sa Dios, no? Dayaan din ng Satanas. Isa ba masiling ta nga wa man niya labot ang kaluwasan sa kinakaon ko, bisan tuod ka balot nga libre. Pero ti ang Biblia nagasugid sa aton nga hukman kita sunod sa binuhatan taman sa lawas. So diri nga ang Ginoo ya nagatudlo nga ang hindi siya masipara. Ang kabuhi or ang kalag sa lawas. Updanay gid sila. Yes. Mga abyan, doon atong dumdumon, nga hindi lang sa panahon ni Adan kag Neva, nga si Satanas, nagsiling hindi ka mapatay. Bisan sa aton ka panahon ng karon. Ara gyapon nina nga doktrina, ara gyapon nina nga Julia, ara gyapon nina nga pagtudlo, nga ang mapatay hindi ang kalag, ang lawas lang. Kagang kalag, ara lang dayaga libot-libot sa babaw, kung sa limbo, kung sa Hades, o kung ato sa langit kay matarong siya. And that's the deception of Satan nga aton gid dapat nga bantayan. Yes, sa Wednesday, Pastor Manny, ano ni ang konsekwensya? Grabe ni kasubo gini pastor kaysa pagtugas ang Ginoo kay Adan kag kay Eva, gintagaan sila otoridad nga mag-rule. Pero pagsala nila Pastor Alep, sila naging rule sing sapat. Mapig mo kung makita tatiki. Manog kitang gadlagan mo. Bisan tanga ganito. Bisan tanga lang madagan kita and makita ta nga nag-change gid ang ano sang tao. Most especially ang relasyon ta sa Ginoo. Nahadlok gid ang tao din sa Ginoo. Mo ang first nilang reaction manago. Amo nang unang consequence pastor, ikaduha nga consequence, hindi lang tao ang napektuhan kundi ang sa palibot man.
Dala to. Tapos grabe hibit to ni Ib siguro pagkita niya nga ang bulak nga paborito niya. Yeah, naglaya. Naglaya na, no? So it affects. So amo na gani pastor maglantaw ta subos sa aton nga palibot nga nagakatabo mo sini. It was because sa aton nga sala. Yes. Kanami isermani, sakyan ko na yung mga punto. Ang nakasala siya din sa iba lang. Pero lamitang tanan. Muna sa kabataan, bala, bunggit orot. Oh. Ngayon, isa lang imo makuha orot tanan. Oh, kaya ti, wala labot yung mga sapat mo. Inosente ka mga tanong. Iyat, apektado sila. So, amo na ang punto dira nga hindi lang tayo we don't have the right to commit sin. Hindi ako lang ni sala yan, no. Apektado Madamo gid yun, yung mapektuhan. pamilya mo, apektado gid ang sala ni tatay, hindi man sala ni Pedro. But the point is, ang konsekwensya dala ang pamilya, dala ang niguma. Sir Alep. So, amo na pastor, ipasayas ko lang tuliwat mo nga nga kung makahimo tagali makuturan, minsan ron tagid kiti hindi lang gili kita ang apektuhan, kundi pati mga henerasyon sa uli, kung pinikanan ta, mga kabataan ta. So, hindi lang gili kita, kundi ang bugos gid nga tao amo nga nagamo ni sitwasyon ta. Yes. Okay. Wala na gid kita panahon, Sir Alep and Pastor Manny. Sa Thursday naton, ano niyang gospel promise? Wow, grabe. Namigid. Amo ni pinaka-the best sa story, pastor. Amo ni sa pinaka-the best gid niya kung sa ating election mo. Ang promesa sang Ginoo, ang grasya sang Ginoo. Sa panahon nga si Adan kag si Iba ginbaton ang tentasyon ni Satan, wala sila kabalo kung ano ang konsekwensya sina. Nangin esklabo sila sa sala. Kag sa unang nga time, pastor, kung ikaw esklabo, the only way nga ma-redeem ka, baklon ka mo, baklon ka. So sa siniya nga case, ang makabakal sini kamatayon mo lang gid mo. And ang Ginoo ya may gugmaon, only through his death can he redeem us. So makita mo diri ang promesa sang Ginoo nga ako mismo ang magkadto di kag magbayad sini sa inyo para nga mabalik kamo sa akon. Gabi pastor. So ang the promise nga halin sa imo, halin sa kay Eve may seed nga mo sa mabinhi nga si Kristo. Pinagi sa iya maluwas kamo. So pagtuga to kay kuan pastor kay Cain, grabe excited ko si amo na ni siya. Tapos murderer pa gali. Ilang taon mo pastor? That's correct. Okay. Ang isa pa gid nga ako nakita di Sir Alep before I'll give you the time. Ang ako ni sa nakita diri sa atong nga Thursday nga election sa WBS. Nga inigali ang immunity kay tisiling sa Ginoo, I will put immunity. Butangan ko kasuayon sa tunga ninyo kag sang serpenti. Ini ang word nga immunity sa atong leksyon ng sila nga gift gali ni. Dulot gali ni sang Ginoo. Nga butangan niya kita. Sina nga kainit, kasuayon, ina nga kaugot. Ina nga pagkapungaw, pagdumot, amo ni akon sa Ilonggo kag aligot-got naton sa kaway. Nga every time makita tang manog, every time makaunaw ta, ara gidayon immediately. Daw default dayon nga may aligot-got kita when mabatian ta ang word nga evil, mabatian ta ang word nga satanas. And that's it. Galing kiti ang iba na tao, ginadula no nila. Dunaanad na sila. Yes, Sir Alep. Amo to siling no nga siyempre ang Ginoo nagsiling ihatag ko ni sa inyo kay tungod siyempre way kita sing amo ni. Hindi kita way kita sing tungod sa sala na, konsekwensya sa sala, mas natural sa aton nga magpakasala kita sa magimo kita sa matanong. So nakita sa Ginoo nga kung sa aton lang gid way kita sing way kalaglagan gid ang aton pakalatuan. So ang Ginoo dito makita nga ang Ginoo gid ang nagtikang sing una. Para sa kaluwasan sa tao. Yes. Ang Ginoo ang nangita gid pamaagi, siya galing nagtawag una sa tao, hindi ang tao nagpangita sa iya. Landing ka. Kag amo ni ang basihanan gid sa kaluwasan, no? Ang gugma sa Dios sa tao nga ining kainit ni nga among grasya sa Dios nga nagatuga sa atong tagipusoon nga maglikaw sa sala nga tawag sang originator sa sala which is Satan. Amo ni ang solusyon. Kag actually hindi ni saya do gahom lang or do butang kundi isa ni ka persona kay ining enmity ni
si Ginong Hesus ni. Right. Si Ginong Hesus ni kay ang seed ni nga muli maghatag enmity sila sa Galatians 3:16 nga ang seed si Ginong Hesus. So si Ginong Hesus gid ang paglaom sa tanan. Yes. Siya and gid ni that's ang yato ko sila dire. Mga utod, mga abyan, siguro wala ginamon mahatag ang tanan nga inyo ginapabot. Pero si Pastor Alep, si Pastor Manny, kag ako, nagasigurado sa inyo nga ang pinakamanami nga mga punto amo nahatag sa inyo kag this would be enough nga aton balunon sa aton pagsimba sining adlaw ng inyong pahuway. Akon pangabayon si Sir Manny sing iya last take and then eventually si Sir Alep. Siguro makita ko di pastor nga ang sala hindi ni siya gamay nga butang. Ang sala meaning it means kabuhi sa aton nga Dios. Ginhatag yang kabuhi na niya para lang gid nga kita maluwas ang sala. So siguro every time nga matimtar kita nga magsala, pangunang-unaon naton nga baw ang Ginoo gintugyan niya gid iya nga kabuhi para sa akon hindi ako makasala. Amen. It will help us. Yes. Sir Alep. Gusto ko lang i-share ining statement there is the faith I live by nga kanami gid mga kauturan siling diri nahalungod sang nakasala sila na dang kag iba siling diri sa aton mga kauturan as soon as there was sin there was a savior. As soon as Adam sinned the Son of God nga mo si Ginong Hesus presented himself as surety for the human race. Yes. So kanami nga sa mga utod kiti hindi kita kasiling mga mahimpit na naging kabuhi tamo no pero tungod sining saad sa Ginoo nga kung magkaluya kita makasala kita padayon lang kita pero ang Ginoo ara gid nagapatunga nga nagapatunga sa aton. Yes, amen. Mga utod sa statement kay na ni Sir Manny ni Sir Alep ngang ginuya wala ka usik bisan ano ka gamay bisan ano ka insignificante hindi na iya ginausikan sa Ginoo. God values even the very little. Okay, nga butang sa kalibutan kung isa kita ya nagasaligit ang damo pa nabilin so do wala lang sa aton pero ang kanami isang Ginoo ikaw bisan sino ikaw anuman ka kanubo sa atbangan sang Ginoo God loves you and God cares for you. That is the hope nga kuturan nga bisan may sala kita may paglaom kita because of the blood of Jesus nga ginulay sa Kalbaryo sa cross. Pastor Manny, kindly close our meeting with a prayer. Mga muyo kita, Dios nga labing balaan, salamat Ginoo sa leksyon nga amo natunan. Salamat Ginoo sa imnity nga amo si Kristo, nga amo ang amon nga surety, nga kung kami makasala, yara si Kristo nga amon mangin priest nga magapatunga sa amon. Kabay Ginoo nga ining leksyon hindi lamang mangin isa ka informasyon sa among mga pangunuan at gipusoon kundi ini mangin paglaom namon nga sa tunga sining mga problema sa kinabuhi sa tunga sining mga saning sala may ara gyapon kami paglaom dira sa imo. Salamat Ginoo sa imong pagsabat sa amon pangamuyo. Ini tanan amon ginalauman nga madawat pinagi lamang sa dako nga ngalan ni Kristo na personal naman luluwas. Amen. Amen.